to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage.
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa palamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian.
Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus.
Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig. Philippine Standard Time, 35 minutos sa nakaligad sa tag na alas 11. Welcome sa Palatuntunan Bumbuhanay Sound to Pit sa 30 sa bulan sa Agosto 2022. Martes karon nga adlaw, Martes edisyon sa ato na pagpangalagad, magadulong naman kita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upod sa gyapon sa inyong anchorman, ini si Bumbo Daniel Lecciones. Tugtugin na sa tag na 1:30 sa hapon. Sa atong pagpangalagad, subong nga unto pag-updan kita sa aton mga Bumbo reporters, subong man sa aton mga Bumbo correspondents nga na-assign sila tag sa mga areas of responsibility. Welcome na nato mga tagpalamati sa bilog ng Western Visayas. Sumuman sa ato mga tagpalamati sa bilog ng kalibutan na pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Pinagi pa sa aton Bumbo mobile app. Sa karong banwa, makita ka mabatian kita pa sa Facebook Live kag YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Sa aton karong mga nagapanguna nga mga balita, una kita sa balita lokal. Ano ang mga bagay nga pagatalakayon naton kay mga dalagko nga mga balita? Ang aton pagatalakayon sa siring pang Martes edisyon sa Palatuntunan Bumbuhanay sa Udto. Mga kapulisan sang Negros Occidental Police Provincial Office nga ginpidalom sa drug test, nag-negatibo ang resulta. Tanan ni sila nag-negatibo ang resulta. Kapitan Boy Pico sang barangay Mansilingan nagapilar sa mga pumuluyo sa iyang barangay nga magkooperar sa kampanya batok sa dengue. Nangin hotspot area karon ng barangay Mansilingan sa dengue fever. Negros Occidental nagapanguna man sa bugos nga Western Visayas nga may pinakadamo nga kaso sang dengue. Pamilya sang bangkay nga ginabungkal sa pansyon kag ginaligar nga ginimuan sa katuntuhan, hindi na lang kuno magpa-autopsy. Pero ang kapulisan na padayon ng ila sini nga investigasyon kung paano nga ginabungkal to sa pansyon kag ginhawas ini sa iyang alungon. Nakita ng pagkaaga kuana daw ang iya sini nga tabon sa pangidalom wala na. Kag sa balita national, Philippine Airlines ginpasiguro ang medical assistance sa mga nagkalasamaran sa natabo nga severe turbulence sa ilang flight LA Manila. Kay sa balita international, Ukraine military nabawi ang 4 na ka lugar gikan sa kamot sa mga Russia. Nagapatigayo na karon mga kabiyanan sang opensiba ang Ukraine. Siguro nalingana sang sige ka bombardiyo sang Russia. Ti damo man sang nagasuporta sa Ukraine sa pagi sa mga armamento. Tamo ni nga nag-ibual man subong ang Ukraine siya ari-ay. Do pila na kabulan nga ginabombardiyo lang kami di ka bombardiyo. Kami naman mabombardiyo. Di bawi dayon ang 4 ka lugar nga gin take over, 4 ka lugar gin agaw sang Russia sa masulod na sa 6 ka bulan nga pag lusob sang Russia sa Ukraine. Ang natin mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Ato nga pangalagad karon sa pang Martes edisyon sa Palatuntunan Bumbuhanay sa Udto. At sita magkuha sa pila ka reports gikan sa ato na mga field reporters. Dili kita na sa lakat sa panahon baw ka lain sa ato nga chimpo, no? Gulpya din na nagabundak ang ulan, no? Kagapon do pa man ka tagiti sa init pagkauluha po na ilabi na sa nabukid nga porsyon sa Negros Occidental
nagbubo hinali ang madamol nga ulan nga gintunaan sang pagbaha kapag lapaw sa tubig sa pila ka mga overflow. Ini mga suba blang nga wala sang taytay pero may ara na ginatawag nga overflow nga dala nagaagi mga salakyan ti naga-overflow gid man siya. Overflowing gid man ang tubig kun magbaskog ang ulan sa kabukiran. May naanod gani nga mag-iloy kagapon dito sa area Sambago. Subong ginapatigayon pa ang search and retrieval operation sa Iloy. Kay ang bata niya nga 11 anyos or 12 anyos amutong na unang na-recover pero bangkay na. Tiyan mo ni ang halit kay ginatuga mga kabilang sang hinali nga pagbaha tugas sa madamol nga ulan. Anyway, ang aton karon lakat sang panahon banwa sa aton nga weather update may aragid man nga bagyo nga nasiplatan sa nasilingan nga bahin sang Pilipinas. Kag padayon mga kabiyanan nga nagabaskog ang ining isa ka ginalantaw nga bagyo nga pasulod sa aton nga Philippine Area of Responsibility. Wala na po sini may nasiplatan pagit nga low pressure area ang Pag-asa. Gani ginalerto karon sa nga Pag-asa ang publiko kaangot mga kabyanan sa nagapalapit nga weather condition nga nagapalapit nga bagyo. Suno kay Pag-asa weather specialist Idzar Aurelio, isa ka mabaskog nga bagyo o kon low pressure area LPA ang ilang ginabantayan sa karon. Ang ini nga low pressure area ang yara sa kalayuan nga 1,210 kilometers sa nasilangan nga extreme northern Luzon. Dito na niya sa punta-punta na sa Luzon. Kung magsulod gid man ini siyang bagyo, hindi masyado nga mapiktuhan kita diri sa Visayas and Mindanao. Samtang ang bagyo nga ini may international name nga Hinam ano ni iyang international name Hinamnor o kon nga mo ni ang ginabantayan karon nga magasulod diri sa aton nga Philippine Area of Responsibility. Kay dasig ang iya sini nga pag-travel kag mabaskog man ang pagbuyong sang hangin. Ginalauman mga kabyanan nga magasulod dinhi sa Philippine Area of Responsibility o kon PAR sa Miyerkules o kon Huwebes bilang isa ka super typhoon. Ginabulubanta nga ini ang magapalapit sa punta sang Northern Luzon. Pero hindi ini direkta nga magaagi sa Philippine landmass. Pasaka pa ibabaw ang kung makita nyo sa mapa banwa, kung di mo na ito sa pinakapunta Luzon, ang pinakapunta pag sa Luzon, amo na Northern Luzon, ang iya sinang east portion kanagata na niya siya. Ang bagyo do ara lang sa do nagakwanan, do nagatamwa lang siya. No, kung magpalapit kita sa pungsod Pilipinas, hindi siya maglandfall. Although nga mabaskog ini siya nga pagkabagyo, pero hindi siya maglandfall, matamwa lang siya sa northern part sang Luzon. Amo ni ang lakat sang panahon kag kay balo kamo banwa sa aton nga mga maukod nga mga taga Palamati ang ining mga low pressure area o kun ining mga intertropical convergence zone ining paglain sang panahon amo ni ang rason kung nga nag-experience kita sa mga pag-ulan-ulan. Gani ulo aligmat lang sa aton nga mga kulturan may ara kita sang leksyon kagapon nga hinali lang niya nagsaka ang tubig sang tubig baha. Kag kung may ara kamo ginatabok blang nga suba, pag nabatian nyo sa unahan nga do may nagadagungdong at do may mga do may ara sang mabatian mo man sa unahan mo nga may ara sang tubig nga tawag sila nagaraguso no pinalom kinalan kuan lagi ang dayon pahigad na dayon kay kabudlay no kagapon to ang insidente tong pagkadula sa mag Iloy kang itong bata na pagtabok nila sa suba
naanod bala ang sinilas gin balikya kag ngagaw nga kwaon. Ti kay nagbaskog na ang current sang tubig. Nagbaskog na ang iya sini nga pagdadaludo. Ti naanod ang bata gin resyo sang iloy. Duha sila ang naanod. Ang bata na recover na ang iloy ginapatigayon pasubong ang search and retrieval operation. Sa mga kabataan, sa mga iloy sa puluyan, mga ginikanan, abisuhan ginaton mga kabataan kung sa muning mga situation, hindi na pagpabayaan na lang ng mga sunod sinilas na yung nagkalawigit da o kung ginano da. Kaysa ibaylo mo ya ang kabuhi mo sa sinilas nga, pwede talang na mabakal anytime. Ang ginasuksok naton nga sinilas. 45 minutos banwa ang nakaligad sa tag ng alas 11 diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan na Bumbo Hanay sa Udto. This time mga kabanan, kuha natin ang report upod sa kay Bumbo Gracelyn Lubaton. Ini may kantanan sa sining bangkay o kung yung bangkay sa 67 anyos nga babayi nga ginalubong sa tong Pitsa 28 Domingong adlaw. Paglubong sini pagkaaga nadiskubrihan sang sepulturero nga bukas ng pansyon. Kag ang lungon wala naman sa pansyon. Dogin pasandig pa ganito patindog ang lungon. Kag ang bangkay ara na sagwa. Nagatuga ini sa pagkaalarma sang sepulturero kag sugid ang insidente. Kag amo na, no, nakita sang pamilya nga wala na sa iya sini nga lungon ang bangkay kag daw may patimaan nga daw ginimuslan pa. Pero ang pamilya sa information nga nabato naton subong, daw hindi na lang niya magpa-autopsy sa bangkay para hibaluon kung may nagtandog in masini sa iya o kung wala. Pero ang aton mga kapulisan ang padayon na nag-imbestigar sa sini nga kaso. Sa piya kalinya Bumbo Gracelyn Lubaton, please come in. Bombodan, so wala nagpalibog pa or nagpagamo ang family sang ining 67-year-old nga babayi nga ginlubong dira no sa bahin sa isa ka patsyo Bombodan sa Kabangkalan City. So gin-request or ginhambalan man sa pulis kung mapa-autopsy sila o kung hindi para mabalaan gid man kung himuslan ang ila sini nga himata Bombodan, but they refuse no to have this autopsy. So apang ang ining mga kapulisan Bombodan bisan wala autopsy o kung ang pamilya nag-refuse na, wala sila sa gihapon nagapuntat sa sining pag-imbestigar sa alleged rape kay hindi niya Bombodan normal, no, kag hindi niya buluhaton sang normal nga tawo. So Bombodan base sa bangkay no sang ining babayi, ni pamangkot man sa mga kapulisan kung may ara ni sang mga valuable bala nga naupod to sa paglubong sa iya, halimbawa abi mga alahas. So wala man Bombodan nga pwede man interesan tani no sang ining naghimo sini sa iya nga gin kuha na siya or kung ginkuha sa pansyon tason amo na ginbuksan ang lungon kag nagauban na ublas kag gintusukan ta sa kilid bala sa lapit sa iya kiratawo sang kawayan Bombodan. Ti amo na nga makahambal ka nga may possibility nga ginhimuslan. So ang ini nga kaso Bombodan ti sa mga kabangkalanon nagtuga niya sang kakugmat man no kag syempre na shock sa amo ni bala nga nabatian nga balita. So pasiguro man ni Police Lieutenant Colonel Raymond Cruz nga this is an isolated case kag sa gihapon ginatigayon ang investigation para matungod kung sinong sa likod sini kag tagaan sang leksyon ma-silence ang kaso, especially bala ang family kung ma-identify na kung sino ang naghimo sini sa isa ka bangkay no 67-year-old nga babayi kag ti ang amo ning kaso wala isa ni kasakit. Hindi niya, Hindi niya inimuon sa normal nga tao. Imagine mo na yan nga na imbalsamar na yan. Tig-ana ng bangkay na lubong na gani. Hindi mo pa yan tinuntuhan na.
Kamo gani, wala ka na nangita to sa imo nga mamudan kung ginaligar or I mean kung himuslan magin ha, mas mayo gid kung buhi ubudan nga pangitaan mo or pangitaan mo nga partner, pero hindi kayo magimulos ha. So hindi kay bisan patay na ina umay mo sa wala sang kabuhi di sa lagi na Ganun kay may arat tawo wala nga ya pahanungkot. nga anong tawag siya ganito daw, necrophilia. Nga Yes, exactly. ang ila satisfaction niya ara iya sa kwan sa bangkay, kun dito ya bangkay do mo patuyang do na namian sila. Di ba si may ara sa bangkay bumudan nga something nga wala sa buhi. Oo. Hindi ta man na mambal kayo, hindi ta man na mahimo kay syempre normal taya. Oo. So ang necrophilia bombodan sa based on research man naton para sa ihibaluman sa atong mga kauturan, amo ni siya ang term no nga kasadiin ang ining isa ka individual May pagnanasa. wala, no? May sexual pleasure Oo. no, in having sex sa isa ka patay na bumbudan. Si mera gani iya nga sex sa sapat nga buhi no ni ara man niya nga lain pagid si amo niyang necrophilia nga ginatawag no. Hindi ya buhi, hindi ya sapat ka buhi, hindi tawo nga buhi kundi patay nga tawo bumbudan. Oo. Ari kay tungod yang ang victim di patay naman niya mo so nalubong na gani luging okay pa but padayon ang pag-confirm bisan mo muda nag-refuse sa autopsy amo na tani ang step no para mabalaan gid kung ining ang bangkay sang 67-year-old rape gid man kung siyempre siguro mo dan kung ikaw pamilya madesisyon ka na lang gid nga hindi na lang kay para man sa pagrespeto no sang napatay nila nga himata. Amo gani patay na tinungtuhan mo pa na ano man. Gani man. So taga-tago naton sa gihapon ang pangalan Bombodan kay syempre respeto naman no sa napatay kag isa pa ni siya Bombodan do bali first time ko ni makabati no diri sa Negros Occidental sa Cabangcalan City. No. Kag this is bisan tuod isolated siya pero do ikaw bala ngayon siyempre may mga himata man kita sa sa patio pero no area bagong lubong gid hindi na yaman nami Bombodan. Oo. Amo gani may nadumduman ko ni sa Tuanay daw sa area man to sa Kabangkalan mo daw dugay na to. Sa panahon or basta sa southern part sa Negros Occidental nga bag-o man tong lubong ginkalkal man to sang isa ka lalaki kag dala sa kuiba kag ginhulid-hulid jato yung pinakagabi mo. Yabaw. Si Ari Bombodan, curious kita tanan kung ano ang tuyo sang ining mga tawo kay sa mga kapulisan ta Bombodan mga duha ka mga tawo ang naghimo sini do hindi pala makaya sang isa lang ka tawo. Curious kita kung anong ila siniya nga tuyo no kay kung bagong lubong ti Bombodan do ka ano man no ginapanumdum mo lang no hindi mo na maintindihan bala nga aya na mahimo ni nila. So amo na sa Bombodan kamatian ta bala ang pahayag no sang hepe sang Cabangcalan City Police Station si Police Lieutenant Colonel Raymond Cruz. Sa update ma'am, yung yung cadaver ma'am is ginbalik na sa iyang pansyon, ginimos na to sa pamilya ginbalik na. Kag wala na to na pa-undergo medical legal examination. So determine tani kung indicate man is ginimos lang or ginbalik. Sa amon niya na pagtanaw, dagang family man, daw hindi man sila na daw ginimos lang nila. Ang nila man na basi nila may kinapangita gid na valuable item na possible na ginbutang sa upot sa iya paglubong. Ano ko na sir? Wala man ko na? Wala man sila naging butang na valuable items na pwedeng kawaton ng mga suspect. Oo. Pero kay tungod nag-refuse ang family sir, pero kamuya sa police station, nag-investigate kamo sa gihapon kung sino Yes ma'am. Yes ma'am, sige pa naman ang investigation. Actually, may person of interest na naging katuan, na ginitang usisa dito kung bakit may nabalaan siya. So, wala man siya nag-ako or something na may nabalaan siya. But still, we will
conduct thorough investigation on this. Although wala na lang nag-ano ang family, wala na naging pa-undergo medical legal, but we will still conduct a thorough investigation on this matter. Ano sir ang mamensahe mo? Kay nagtuga ni sir sa kahadlo, kakashock sa bilog nga Kabangkalanon, sir? Sa mga taga din sa Kabangkalanon, hindi man sila magkulbaan. Kaya this is an isolated case na natabo. Possible man na kahit naman base wala may mental disorder man ang naghimo ni or something na dituyo man mangawat. But as insidente pa na magtabo sa mundo, hindi naguro kay ato na ginaparubingan ng mga public cemetery para iskan gabi para at least ma-prevent man liwat kung may ang muling klaseng insidente. Kung ma-identify nyo abis, sir, ano man nga kaso nga iga-file sa ila? Halimbawa, mag-file ato ang family? Pwede silang mapila ng criminal complaint ng criminal case na malicious mischief kaya nilang ginkalkal nilang sa properties ang hindi sila may tagiya. Sa civil aspect naman, sa civil law naman, may liability ni ang kung makilala kita sa sungin, may liability siya sa civil law na desecrate niya ang isa ka corpse ng or cadaver, no? Bobo Grace? Yes, Bombodan. Dapat pabantayan gid siguro ang panilagan gid mga lulubngan bala nga bag-ulang gin bag-ulang gin sirado ang pansyon. Kay ang ini mga necrophilia hindi na siguro magbiter kung isa na kabulan nga ginlubong pro. Yes, Bombodan. Dapat ang maginang obrahon kay kami Bombodan. Sang time ba lang syempre na patsan man kami patsan. Ginapamantayan ginaya namon Bombodan once bag-ulubong. Syempre hindi mo da maano mga tao kay ang ibang daan nga especially public cemetery wala sang gate Bombodan. In and out ang mga tao kag isa pa kagi ligay sa syudad ng Bacolod balaya nga public cemetery nga nag-bypass padagani. Kung anong mga katabo sa patso. Amo gani? Yes. Kabay pa, Bombodan, ma-identify ni ang naghimo. Kag mapadudla ba lang, pasakaan, kaso. Kay base gani, may problema sa paminsaron, bala Bombodan. Mental disorder giniya. Mental disorder ni siya, Grace, kay ang normal ya nga tao, hindi makahimo sini mo. Yes, sakto gina Bombodan kay kaubalaya pag-ung lubong anon mo ya kayon mo dason bahan mo da hindi kini isa gid naton sa mga pelikula lang nga katabo pero actual gid nga katabo gid ya way mata magsiling gid ya nga confirm na nga amo ning ginimo pero kun may kangay sini bala nga nagakatabo daw hindi kini sigma ako na gid yan may diferensya gid yang pamisaron niya sini. Hindi gani, ilimuon ka demonyo bala Bombodan. Wala na bala pagtuuhaw. Ti imagine mo na anong pleasure, anong manamia mo sila naman, nagkuhan sang bangkay. Bombodan, kung kita yung minsar, wala gidya pleasure ga, ano pa kita ni, katarig na term. No? Kanto sa kuhan sa Bacolod, hapit sa may Golden Field area, damo na nga, pwede mo lang bayaran, may libre pa nga red tide kung isa? Amo man gani. Bombodan, ambot lang. Kung diin niya na kuha nga amo ni nga imuon niya. Dugan kasi. Naglibot ng tali sa plaza, magpinta sa Alsapalda. Nagkanto sa tali sa plaza, ka magpangita sa Alsapalda. Diba si bala Bombodan, may kahadlok na siya sa tao nga buhi? Oo, kag malapiton siya sa tao nga patay na ya kasi amo na. Kaya amo na gani nga amo nang tawagan sila mga necrophilia. Oo. Diba si dira to daw pleasure nila kay kita Bombodan may lain-lain kita nga pleasure but this is rare and not normal. Sige. Yes, Bombodan. Ini si Bombo Grace na ba nag-report para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Salamat gid Bombo Grace Lynn Lubaton.
report may kang tanan mga kabiyanan sa sining may kang tanan sa sining isa ka bangkay gagin lubong gagin nakalkal pagkaaga na diskubrihan lang sa nga pamilya pagi sa sepulturero gagin kalkal ini no gagin suspitsuhan gagin himuan pa sang katuntuhan. Impunto las 12 na ang oras ato na pagpakalagad diri sa palatuntunan na Bombo Haday sa Udto. Standby mga kabayanan kay dugay-dugay magasulod na ang Bombo News Center. Pagkaligid lamang sili. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa Mundo, narito ang Bombo Network News Noontime Edition, Agosto 30, 2022 sa ulo ng ating mga balita. Sa ating ulat, panahon ng pag-asa nagbabala sa rapid na paglakas ng mga bagong bagyo na papasok sa teritoryo ng Pilipinas na Gardo at Henry. Samantala naman, Chief of Police at escort patay sa nangyaring pananambang doon naman sa Maguindanao. Ang Department of Energy naman, todo paliwanag kung bakit hindi napipigilan ng gobyerno ang serye na naman ng oil price increase. Samantala pa rin ang Malacanang dumepensa rin sa hindi pagdalo ni Executive Secretary Rodriguez sa ikalawang Senate hearing ukol pa rin sa tangkasan ng illegal importation ng sukal ng Sugar Regulatory Administration. Cash aid naman para sa mga magsasaka matatanggap na sa unang linggo ng buwan ng Setyembre. Samantala, ang PCSO mapila naman sa Kamara na bawasan ang ipinapataw na documentary stamp tax sa kanilang gaming tickets tulad na lamang ng Lotto. At sa ating sports balita, tennis legend Serena Williams nakabuena mano ng panalo sa kanyang naging laro kanina sa napuno ng emosyon sa pagsisimula ng 2022 US Open. At sa ating entertainment news, Asia's pop diva Julian San Jose natupad na rin ang pangarap na makakolaborate si Mr. Pure Energy Gary Valenciano. Bago sa detalye, kami po ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombil Maracol at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Todo paliwanag sa Bombo Radio ang Department of Energy kung bakit hindi makontrol na gobyerno ang patuloy na malaki ang pagtaas na naman ng presyo ng produktong langis. Sa exclusive interview ng Bombo Radio kay Attorney Rino Abad, Director ng Oil Industry Management Bureau, Department of Energy, inilahad nito ang mga kadahilanan sa ibang bansa na nakakaapekto sa matinding demand ng krudo na siyang nadudulot ng pagtaas naman ng presyo. Tinukoy pa ni Attorney Abad na tinatangka ng Amerika at iba pang bansa tulad ng pagpapataas ng interest at sumabay pa ang OPEC na ibalik sana ang Iran na may 2 millions na maibenta na sa market. Sa kabila nito, bigo pa rin daw na ma-stabilize ang demand sa produktong petrolyo, dagdag pa ang nakaambang papasok na winter season sa Northern Hemisphere. Narito ating pakinggan ang paliwanag ni Attorney Rino Abad. Ang sinasabi nga natin nung unang panahon na nung kasagsagan ng implementation ng interest hike, na ang purpose talaga ng interest hike ng European Central Bank, ng US, kasama na dyan yung malakihang mga bansa dyan sa Northern Hemisphere, kadamihan dyan Mexico, Canada,
Yan ay ang purpose niyan ay pakalmahin yung demand. Yun nga lang, nung in-implement yan, bumaba yung sentiment ng market na mukhang bababa nga. Mayroon pang sinasabing pag hindi makontrol, magkakaroon ng recession. Unfortunately, naglabas po ng report si United States na grabe na naman ang demand sa bansa nila. At alam nyo naman, pag naglabas ng report ang US, ay reliable po yan. Yan po ay sinusunod ng market. At nakita nila na talagang hindi kinaya ng interest hike ang pagpapakalma ng demand. So, alam ng market na ngayon na talagang malakas ang demand at hindi pa rin napapababa. So, yan po'y nakasabay pa dun sa pag-aksyon ng Russia na talagang inuunti-unti na niya yung pagbabawas dun sa natural gas sa Europe. At pinangangambahan na naman ng buong mundo na pag kinulang po ang Europe ng natural gas, lilipat po sila doon sa oil at lalong gagrabe ang demand sa oil. At lahat ito ultimately na feel ng market na talagang mayroong kakulangan, ang malakas talaga ang demand at posibleng magkaroon ng pagkukulang, lalo na papasok na yung winter doon sa Northern Hemisphere. So, yan naman sinabayan naman nung OPEC na pag sila po'y napa-approve po yung pagbabalik uli ng Iran, at yan po'y may mga around 2 million barrels na pwedeng maibenta uli sa market. Automatic, parang ganun ang decision nila na sila ay magkakaroon ng supply cut. So in short, yung inaasahan sana nating pag-i-increase, kahit naman lang yung Iran, ay sinabayan naman pala ng pagbabawas uli nila ng kung gaano kalaking ibabalik ni Iran, ganun din ang plano nilang tanggalin. So wala talaga silang planong i-stabilize ang supply. Yan ang eksklusibong panayam ng Bombo Radio kay Atty. Rino Abad, Director ng Oil Industry Management Bureau. Samantala naman sa ibang balita, iniulat ni Finance Secretary Benjamin Diokno na kabilang susunod na National Budget Proposal ay ang pag-aaral pa rin kung kailangan ba nataasan ang sahod ng mga government officials pagsapit ng taong 2024. Ang natura namang pahayag ni Secretary Diokno ay kaugnay pa rin sa sinasabi daw na merong batas na tinatawag na Salary Standardization Law No. 5 o SL5 na yung budget daw sa kabila ng mas maigpit na fiscal space ay kanilang isusulong pa rin. Batay sa Senate Bill 1219 at House Bill 5712, ang iminumungkahing petsa ng bisa o implementasyon nitong Standardization Law No. 5 na ika-4 na tranche ay sana ay gawin sa January 1, 2023. Noong Enero 8 kasi nilagdan ito ng dating Pangulong Rodrigo Duterte bilang batas. Noong 2018, tinasan ang sahod ng mga uniform personnel ng 50 hanggang 100%. Ang mga teachers naman sa kabilang banda ay makikita ng kanilang sweldo ay tumataas lamang ng kaunti sa mahigit 6,000 pesos na ikinalat sa 4 na taon depende sa kanilang mga salary grade levels. Ang SSL, Standardization Law, yung nagdidikta ng sweldo ng buong burokrasya ng gobyerno. Sinabi nitong opisyal ng gobyerno na sasaklawin ng pagtaas ng sweldo hindi lamang yung mga teachers kundi ang iba pang mga manggagawa ng gobyerno. Inahangad kasi ng panukalang batas dyan sa Kamara at sa Senado na ipamahagi ang pagtaas para sa lahat ng manggagawa ng gobyerno sa 4 na yugto sa loob ng 4 na taon hanggang taong 2023. Samantala, nagpaliwanag ang Malacanang sa hindi pagdalo naman ng tinaguriang Little President na si Executive Secretary Rodriguez doon naman sa Senate hearing. May mga detalye pa dyan si Bombo Dennis Samito. Dumipensa ang Palasyo Malacanang dito sa panibagong development nga kung saan hindi nakadalo sa pagdinig ng Senado ukol pa rin sa usapin ng illegal umanong sugar order number 4. Ito yung pirmado ng nagbitiw na Undersecretary Leocadio Sebastian in behalf of the President. At ngayon ay busy itong si Executive Secretary Vic Rodriguez para sa pagdalo naman sa cabinet meeting. Paliwanag ng Malacanang,
gustuhin man ng opisyal ni Executive Secretary Rodriguez na personal na makarating dyan sa pagsisiyasat ng Senado, ngunit kinakailangan din ang ibang gampanin, lalo't may mga tinatapos o urgent na mga inaasikaso ang mga miyembro ng gabinete, lalo't papaalis ang Pangulong Bongbong Marcos para sa kanyang biyahe at inihahanda rin ang iba pang mga kinakailangan para naman doon sa pagdepensa ng iba't ibang ahensya ng gobyerno sa kanilang hinihiling na budget para sa taong 2023, lalo't nag-umpisa na ang mga pagdinig sa bahagi ng Kamara at ng Senado. At una nga dyan ay sinabi ni Executive Secretary Vic Rodriguez na abala din sila doon sa kanilang bersyon ng pagsisiyasat sa issue ng importasyon ng asukal. At una na nga dyan ay sinabi na sapat naman ang supply ng asukal sa Pilipinas at hindi kailangan na agarang mag-import ang ating bansa, taliwas doon sa ninanais ng mga nagbitiw na opisyal ng Sugar Regulatory Administration. Sa ngayon ay wala pa ring pinal na tuldok ukol doon sa pagsisiyasat ng Malacanang sa naturang mga hakbang ng ilang opisyal ng Sugar Regulatory Administration na ngayon ay pawang napalitan na. Narito ang naging bahagi ng pahayag ni Executive Secretary Vic Rodriguez. Did not respond because these are the matters that are still on the table of the acting Secretary of the Department of Agriculture that we have yet to act upon and that he has yet to decide on. Yan ang mensahe o bahagi ng pahayag ni Secretary Vic Rodriguez, ang little president na tinuturing. At si Pangulong Bongbong Marcos mismo ay regular na humihingi ng update. Hinggil pa rin dyan sa naturang usapin kahit ito ay dinidinig na sa dalawang kapulungan ng Kongreso, yung usapin ng illegal resolution sa pag-angkat ng 300,000 metric tons ng asukal. Sa kasalukuyan, kabi-kabila pa rin ang mga aktibidad ng inspeksyon doon sa mga bodega sapagkat nais ang Pangulo na mailantad kung gaano ba talaga yung supply at bakit may mga lugar na talagang tila kinakapos pa rin dahil nga doon sa mga artificial na kakulangan bunsod ng hoarding ng ilang mga negosyante. Bombo Elmar? That's right, Bombo Dennis. Maraming salamat sa mga updates na yan. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, nadagdagan pa sa 12 na yung mga naging pasahero ng Philippine Airlines na sugatan dahil sa matinding turbulence na naranasan ng eroplano ng 2 oras bago ito lumapag mula sa Los Angeles, California, yan patungo ng Pilipinas nang mangyari naman ang insidente. Sa inilabas sa pahayag ng Philippine Airlines sa Bombo Radio ng kanilang tagapagsalita na si Michelle Villaluna na 9 na mga pasahero at 3 crew members ang sugatan. Sa kabuang, merong 155 na mga pasero ang sakay ng PAL Flight PR-113. Dila na rin sa ospital ang mga sugatan matapos makalapag ang eroplano sa Metro Manila. Ayon sa kanya, walang babala ang inilabas bago ang insidente dahil sa ang turbulence ay hindi nakikita sa onboard weather radar system ng aircraft. Ito nakalipas na araw, nakakonfine pa rin sa ospital ang tanging isang pasahero na lamang na sugatan habang yung iba ay nakadischarge na raw pagkatapos na matanggap ang kinakailangang paggamot. Tiniyak naman ng Philippine Airlines na sasagutin nito ang lahat ng gastusin na medikal ng mga apektado namang mga pasahero. Pinagsisikapan ng Department of Agriculture at Land Bank of the Philippines na mapabilis ang pagproseso at pagpapalabas ng tulong pinansyal sa mga beneficiaries ng Rice Farmers Financial Assistance Program. Sinabi ni Press Secretary Rose Beatrix Trexie Cruz Angeles sa isang payag na ang 5,000 pesos cash aid ay inilaan para yan sa mga kwalipikadong magsasaka ng palay bilang bahagi ng pagpapatupad ng Rice Tarification Law. Tiniyak ng State-run Land Bank of the Philippines naman sa mga farmer beneficiaries ng Rice Farmers Financial Assistance Program na sila ay nakikipagtulungan sa Department of Agriculture upang mapabilis ang pag-disburse ng kanilang mga subsidies. Magsisimula ang pamamahagi ng mga subsidies sa September 7, 2022 pagkatapos ma-validate ng Land Bank ang nasabing mga account. Ang nasabing programa ay isang direktang cash transfer bilang kompensasyon sa mga magsasaka ng palay upang mabawasan ang pagkawala ng kita dahil sa pagbaba ng presyo ng bigas o palay.
Abangan pa ang detalye ng mga balita. Isa pong chief of police at kanyang escort ang patay sa nangyaring ambush doon po naman sa Maguindanao. Pero ang bagong balitang yan, paalala muna. DG SB, give the SB Combo Crisp a try. Oh. Large coffee and classic donut. 99. Still premium donut and large coffee. Hot or rice. Oh, large coffee and Bonwich. 140. Just dunking yan. Hot or rice choco. 120. Shokin. Premium and classic munchkins for 120. The SB Combo Crisp a try. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Ang Department of Agriculture kasama ang BFAR magpapatupad din daw ng mga inisyatibo ang kanilang pangakong kaugnay pa rin sa mapaunlad naman ang supply ng asin sa Pilipinas. May follow pa rito si Bombo Gerald Ulip. Bombo Elmar Bombo Jane, tiniyak nga ng Department of Agriculture maging ng BFAR na tuloy-tuloy itong kanilang pagbibigay ng tulong para pa rin dito sa mga para sa industriya ng asin dito sa bansa. Ayon kay BFAR Chief Information Officer Naser Briguera, layon daw kasi ngayon ng pamahalaan na mapalawak pa ang industriya ng asin sa bansa, kaya siniguro nilang magbibigay sila ng mga makabagong teknolohiya para mapalakas ang produksyon ng asin dito sa bansa. Kabilang na rito itong evaporation system at ang paggamit ng iba't ibang klase ng machineries para mapabilis ang production ng asin. Magbibigay din umano sila ng pasilidad para sa pagproseso, packaging at value adding sa marginal salt makers sa ilalim ng cost-sharing agreement. Sa ngayon ay mayroon na raw 30 na grupo na nag-engage sa salt making dito sa bansa. Kaugnay niyan, pakinggan natin si BFAR Chief Information Officer Naser Briguera. Na isinusulong natin yung tinatawag natin sa food self-sufficiency. Ito po ay bahagi ng pagkain. So sa gabay din po ng ating Pangulo, si Pangulong Bongbong Marcos, sinasabi niya na dapat ang isinusulong natin na magkaroon tayo ng local production. So ito po yung nakikita natin, yung sapat na supply kapag naisulong natin ang tuloy-tuloy na pagbibigay ng interventions ng pamahalaan. Pangalawa, ito po yung lilikha ng mas maraming trabaho. Ibig sabihin po nito, mas aangat ang kabuhayan ng mga sektor na nasa industriya po ng pag-aasin. So ito po pa sa pangkahalatan ang nakikita natin maging resulta sa tuloy-tuloy na pagbibigay pansin ng pamahalaan sa industriyang ito. Noong nakaraang taon nga, Bombo Elmar, Bombo Jane, ay nakapaglatag ang BFAR ng 100 million pesos na development of the salt industry project sa ilalim niya ng special budget request ng Congressional Introduced Initiative Project. Layo ng naturang proyekto na mapataas ang produksyon ng asin sa Region 1 o Ilocos Region, sa Region 6 o Western Visayas, maging sa Region 9 o Zamboanga Peninsula. Isa sa mga target nito ay ang magkaroon ng excellent quality ng asin sa pamamagitan ng pagpapaganda at pag-improve sa iba't ibang methods at practices sa salt production at product compliance sa food safety standards. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulep. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Samantala naman sa ibang balita ay nagpapaalala ngayon yung lokal na pamahalaan dyan sa Tansa, sa lalawigan ng Cavite sa kanilang pagdeklara ng dengue outbreak. Dalan pa rin sa patuloy na record cases ng mga pasyente. Una rito ay iniulat ni Municipal Health Officer Ruth Ponzalam na nitong taon lamang nakapagtala na sila ng mahigit 200 kaso mula January hanggang Agosto, na doble pa kumpara sa mga nakalipas na taon. Maaari umanong umabot pa ito sa 500 sa pagkatapos ng taon kung hindi raw mapipigilan. Inamin pa ng lokal na pamahalaan na ang dengue cases sa Tansa, Cavite ay nasa outbreak level na, kaya ipinag-ibayo pa ang kanilang kampanya sa mga preventive measures. Isinisisi naman ng mga lokal na pamahalaan ang palagiang pag-uulan na kabilang sa dahilan na tulad namang dengue outbreak. Ang bayan ng Tansa dyan sa Cavite ay kinapapaluba ng 41 mga barangay na siyang may ika-4 na pinakamataas na bilang ng mga dengue cases dyan sa lalawigan naman ng Cavite. Inaapura ng Bureau of Internal Revenue BIR at Bureau of Customs BOC ang kanilang kampanya laban sa korupsyon sa pamamagitan nito ng pagsasamoderno ng kanilang operasyon sa ilalim niya ng digitalization. Kumbinsido si Finance Secretary Benjamin Diokno na ang digitalization ang susi para tuluyang mawalis na ang korupsyon sa iba't ibang ahensya at kagawaran ng pamahalaan. Sa katunayan, anya, marami ng ginawang digitalization ng BIR
BIR at BOC sa nagdaang administrasyon. Ang maipapangako anya nila ay pagbubutihin pa ito ngayon. Sinabi pa ni Diokno na mayroon ng umiiral na Digital Transformation Program ang BIR na naglalayong gawin na silang data-driven sa pamamagitan ng mga manggagawa o empleyado na kayang gumamit ng digital technologies para mapahusay pa ang serbisyo ng BIR at mapalakas ang pakikipagtransaksyon ng mga taxpayer. Sa katunayan noon anyang 2021, 93% ng income tax returns ay naihain na electronically at ang mga taxpayer ay inalok ng mas madaling paraan ng pagbabayad ng buwis 24/7. Maliban sa digital transformation, isinusulong din ni BIR Commissioner Lilia Guillermo ang moral transformation sa loob ng kagawaran sa pamamagitan ng Value Formation Course. Sa panig naman ng BOC, sinabi ni Deputy Commissioner Edward James D. Buco na isa sila sa mga kagawaran ng gobyerno na unang nagpatupad ng paperless transaction. Sa katunayan, suportado anya ng World Bank ang digitalization nila sa pamamagitan ng $88.28 million na financing support para yan sa Philippine Customs Modernization Program na nakatutok naman sa pagiging modernong BOC mula sa pagiging mano-mano at paper-based organization. Target ng BOC na makamit ang global standards at full modernization pagsapit ng taong 2024. Samantala mga kabombo, sa kapapasok lamang na breaking news, patay sa nangyaring ambush ng mga armadong grupo ang Chief of Police ng Ampatuan, Maguindanao na nangyari kaninang alas 10:02 ng umaga. Sa report naman ay pinarating ni Bombo Gary Fersas doon po naman sa lugar na kilalang nasawi na si Lieutenant Rinaldo Samson habang patay rin ang isa nitong kasama at marami ang nasugatan. Ayon kay Maguindanao Police Provincial Director Colonel Christopher Panapan, magisilbi sana ng warrant of arrest ang mga pulis laban sa isang wanted person sa bahagi ng barangay Kapinpilan, Ampatuan, Maguindanao nang sila tambangan ng mga hindi nakilalang mga armadong kalalakihan. Patay on the spot si Samson at ang kanyang escort habang sugatan naman ang kasama nito na nagawang gumanti ng putok doon sa mga suspect. Umatras ang mga armado nang dumating din ang karagdagang puwersa at mga pulis at mga sundalo. Sa ngayon, nagpapatuloy pang tinutugis ng mga otoridad kasama ang militar dyan sa nangyaring pananabang sa Chief of Police ng Ampatuan, Maguindanao. Samantala, grupo ng mga transport operators nagpaliwanag din sa 2 pisong kanilang hirit para sa fare hike sa LTFRB. May detalye pa itong si Bombo Marlene Padiernos. Yes, Bombo Elmar, Bombo Jane, ipinaliwanag nga ngayon ng grupong Liga ng Transportasyon at Operators ng Pilipinas ang kanilang kahilingan kasama ang iba pang grupo ng mga operator na madagdagan pa ng 2 piso ang pamasahe sa mga jeep. Isa-isang pahayag ay sinabi ng presidente ng grupong LTOP na si Orlando Marquez na dahil ito sa masyadong mataas na presyo ng produktong petrolyo sa panahon ngayon. Malaking tulong anya ang 2 pisong dagdag sa pamasahe sa mga jeepney drivers, lalo na ngayong nagisimula na naman ang implementasyon ng malakihang aumento sa mga produktong petrolyo sa ating bansa. Kung sila anya ang tatanungin ukol dito, kung hindi raw papatupad itong fare hike ay baka umalis na naman sa pagmamaneho ang mga tsuper sa ating bansa nang dahil sa pagkalugi, bagay na kanila namang gustong maiwasan. Binanggit din naman ni Marquez na handa silang makipag-usap sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board ukol dito upang maisaayos anya at maipatupad ito ng walang gusot. Kaugnay niyan, pakinggan pa natin yung bahagi ng pahayag ni LTOP President Orlando Marquez. Yung pamasahe po ay naasahan namin ay kami sa aking grupo kasama ni Boy Ribanyo, ni Saldi Pingay, kami lahat dito ay 2 piso yung aming pakiusap na sana ay may idagdag dahil yung sa computation doon sa automatic fare adjustment formula, kung susundin yun po ay masyadong malaki, kaya kawawa naman po yung ating mananakay dahil mababa po yung kanilang mga sweldo, walang kikitahin. So kung kami naman po ang tatanungin, kung hindi kami tataasan, baka bumalik yung mga driver namin na pupunta na lang na magiging mason na naman, karpintero. So marami hong mga trabaho na pupuntahan nila dahil bakit ka pa naman magpapakabayani na bibiyahe dito kung wala ka namang kinikita. Kaya yun ho yung aming iniiwasan. Kaya kami po, yung pahayag ng LTFRB, sana po ay kami
ay talagang gusto namin makipag-usap, makipagtalamitam sa ating chairperson para po maayos natin na wala hong gusot po ito. Yan iyong bahagi na naging pahayagan ni ELTA President Orlando Marquez. Samantala, pahabol ko lamang Bombo Elmar, Bombo Jane, nasa kasalukuyan ay nakikipag-meeting ngayon itong mga grupo ng mga operators sa LTFRB hinggil naman doon sa no contract apprehension policy na naging usapin din at umanya ng samot-saring reaksyon mula sa ating mga kababayan. Live para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, madako tayo sa Kamara sa nagpapatuloy pa rin dyan na budget hearing ng gobyerno at yung apila na rin ng PCSO. Dito naman sa mga mambabatas, may detalye pa si Bombo Annalise Soberano. Pinaghahanda ni Deputy Speaker Isidro Ungab ang Department of Budget and Management sa posibleng paggisa ng mga mambabatas sa unprogrammed appropriations sa ilalim ng 2023 proposed national budget. Ayon kay Ungab, sigurado kasi na maraming itatanong ang mga mambabatas patungkol sa mahigit 5 trillion pesos na pondo. At sinabi pa sa paliwanag ni Ungab, ang porsyentong ito ay malaking pagtaas kumpara sa nakaraang mga budget na 2% hanggang 5% lamang ang unprogrammed appropriation. Dagdag pa ng kinatawan na batay sa isinusulong na budget reform bill, ang standard o normal na percentage level ng unprogrammed appropriations ay hindi dapat lalagpas sa 2% ng kabuuang expenditure proposal na nakapaloob sa program component ng General Appropriations Act. Ibinabala pa din ng kongresista na posibleng hindi na aprubahan ang pagkakaroon ng supplemental budget sa hinaharap dahil sa malaking porsyento ng unprogrammed funds. Ang unprogrammed appropriations ay standby appropriations na hindi mula sa revenues o kita ng pamahalaan. Maaari lamang itong gamitin kung mayroong sobrang revenue collection mula sa mga non-tax revenue sources, bagong revenue collection mula sa mga bagong tax o non-tax sources at approved loans para sa mga foreign assisted projects. Umapela naman ang PCSO sa nagpapatuloy na budget deliberation ngayon dito sa Kamara na dapat ikonsidera ang pagbabawas sa ipinapataw na documentary stamp tax sa kanilang mga gaming tickets, partikular ang loto. Ayon kay PCSO Chair Juni Kua, malaki ang mababawas sa kanilang medical assistance program para sa indigent patients kung hindi matuloy ang bawas dito sa ilalim ng Comprehensive Tax Reform Package 4. Batay kasi sa nasabing Package 4, mula sa inaprubahan ng Ways and Means Committee, mula 20% ay gagawin na itong 10%. Sa ngayon naman, nagpapatuloy ang press briefing ni Representative Janet Garin ng Majority Leader ng Majority Group dito sa Kamara hinggil nga sa mga programa kaugnay sa pangkalusugan at ito nga ay nagpapatuloy hanggang sa ngayon. Mula dito sa Kamara, Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Ang Commission on Human Rights nag-imbestiga na sa pag-noise barrage ng mga preso sa Iloilo District Jail matapos hindi umano pinapakain ng tama. May pagulat ang Bombo Radio Iloilo. Bukas ang Bureau of Jail Management and Penology o BJMP hinggil sa hakbanga ng Commission on Human Rights o CHR na magsagawa ng investigasyon kaugnay sa nangyaring noise barrage sa Iloilo District Jail, male dormitory sa Nangaputotan, Iloilo. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Attorney Jairus Anthony Dohilio, spokesperson ng BJMP Region 6, sinabi nito na pumunta ng CHR sa Iloilo District Jail kung saan nakipagpulong sila sa mga preso at mga opisyal ng kulungan. Ayon kay Dohilio, nakahanda rin sila na magbigay ng kakailanganin ng CHR. Kasabay nito, nilinaw rin ni Dohilio na hindi totoo na hindi pinapakain ng tama ang mga preso na naging dahilan anya ng pagsagawa naman ito ng noise barrage at pag-akyat sa bumbong ng kulungan. Napag-alaman na maliban sa CHR, nagsagawa rin ng investigasyon ang Department of Interior and Local Government hinggil sa pangyayari. We welcome the initiative coming from the
Commission on Human Rights. And in fact, during the noise barrage, at that time ay pumunta mismo ang mga representative ng Commission on Human Rights doon sa pasilidad at sumama sa pakipagdialogo sa ating mga PDL. And they have given their assurance also that they will be conducting a more frequent surprise inspection and dialogue also with our PDL. Ang spokesperson ng BGMP Region 6 na si Attorney Jairus Anthony Dohilio. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Chris John Hetchanova Lusada. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent, overall number 1 sa Iloilo, Basta Radyo, Bombo. Oras sa Buong Pilipinas, 28 minutos na po nakalipas ng alas 12 ng katanghalian. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Bombo Weather Update. Nagbabala ang pag-asa ng mabilis na paglakas ng dalawang bagyo sa silangan ng Pilipinas. Ayon pa sa Weather Bureau, ang sama ng panahon na nasa labas ng Philippine territory ay nasa typhoon category na at inasang magiging super typhoon bago pa man pumasok sa karagatang sakop ng Pilipinas. Habang ang low pressure area na nasa loob na ng Philippine Area of Responsibility ay magiging bagyo rin sa loob ng mga susunod na araw. Tatawagin ang una bilang Bagyong Gardo habang ikalawa ay Bagyong Henry. Tinatayang hahatakin ng mas malakas na bagyo ang isa pang weather disturbance formation kaya iisang bagyo na lamang iiral sa mga darating na araw. Kahit hindi maglandfall, mararanasan pa rin ang impact nito sa extreme northern Luzon dahil sa lawak ng sirkulasyon bilang pinakamalakas na bagyo sa nasabing bahagi ng karagatan. Samantala mga kabombo kay Star Nation, yan po ang kabuuan ng ating Bombo Network News at live via satellite mula rito sa Bombo News Center, Makati. Kami po ang tagapaghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombil Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Pabalik na magaberan sa aton nga pangalaga diri sa palatuntunan na bumbuhanay sa Odto. Bagulan nyo na ba tayo ng Bombo News Center sa ato nga Bombo Network News. Sa ato nga pagbalik, pagtalakay naton banwa, ang ining gintalakay nato sa nagligid nga semana, ang ining kakulang sang produksyon sang asin sa pungsod Pilipinas nga makahuluya ini banwa, no? Ang ining pag-import naton sang asin sa isa ka pungsod nga napalibutan sang kadagatan. Hindi lamang niya pungsod nga ang dagat kabla, limitado lang. Sa pagkadamo sa kadagatan kay archipelago kita mo. Ang Negros may malapad nga kadagatan, ang Panay may araman, ang Cebu, ang Guimaras, halos tanan nga mga kaprobinsyanan may kanya-kanyang kadagatan mo. Pero ginakulang pag kita banwas ang supply sang asin, naga-import kita. Pag-isura nato nili kay ang Department of Agriculture, pag sa kay Undersecretary Pangaliban sa naglikad na payag nga magapangayo ang Department of Agriculture sang dako nga pundo, mga around 100 million pesos. Kay intriga ini sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kay pasanyugon ko no para sa pagbulig sa pagpasanyog sa industriya sang asin. Karon dugay-dugay, sa ato nga pagbalik banwa, mangin ko po natin ang BFAR Regional Director, Remia Apari. Kagibalo natin kung ano ng update sa bahagin sa BFAR kay dogin kuha na ni Santo, mga 2012 pa to. Why na niya sa jurisdiction sa BFAR ang industriya sang asin. Ibalo natin karon kung ano ang mga plano sa Department of Agriculture para sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Pagkaligad gilamang banwa sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22
katuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide. Kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahumpagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahum na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage.
Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian.
Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano pala may buwan? Pabalik na mga kabyanan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan bumbuhanay sa Udto. Sa nasiling ko na pag-diskusyonan naton ang sabahin sang industriya sang asin. Siling nila the dying salt industry sa Pilipinas. Kaya daw way matutukan din isang gobyerno sa malawig na nga mga tinuig banwa. Kaya sa report nga ito na baton for 15 years, sa sulod na sang 15 katuig, kita ang nag-import kuno sang asin. Hindi lang basta-basta nga kadamuon sang asin, mga around 500 metric tons. 500,000 metric tons kada tuig. Singko di daw kahuluya man ini nga ang aton nga pungsod Pilipinas, archipelago, no? Na nagpugtak-pugtak nga mga kapuluan nga napalibutan sa kadagatan pero ginakulang pa kita sang asin. Sa nagligad yung mga sinimana si DA Undersecretary Panganiban nagapayag nga magahinyo sila sa nagakinahanglan kuno sang around 100 million pesos nga pundo para ihatag sa BIFAR para nga BIFAR na mahala mag-revive sa aton nga salt industry. Pasanyugon, palaparon o anong tawag sila dang salt bed, no? Palaparon kag i-introduce ini sa mga naga-engage sa gid mismo nga daan sang una sang pag-harvest sa mga asin sa higad sang baybay sa mga punong. Yari karon ang aton regional director, no, sang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, si Regional Director Rimia Apari, no. Hibalo naton kung ano gid man ang status subong sang salt industry sang pungsod Pilipinas. Sa piya ka linya si BIFAR Regional Director Rimia Apari. Mamayong udto. Okay. Sige, na-mute ang iyang mic. Okay. Ma'am, na-mute siguro ang imo nga mic. No? Sa liwat, kaupod naton si BIFAR Regional Director Rimia Apari. Dili sa palatuntunan na Bumbuhanay sa Udto. Ma'am, ang upon mo karon si Bumbo Daniel. Kag live ka nga mabatian sa Bumbo Radio Bacolod kag nationwide and worldwide pagi sa atong Facebook Live kag YouTube channel, no? Okay, sige, sa piya ka linya, balikan nato nabi si Ma'am o si Regional Director Apari. Okay na siya, Bumbo Steph. Nautod siya. Okay. Ang iyang kwan ang ma'am siguro ang kung mabatian mo ko na subong ang imong video daw okay na. Sige. Sa piya ka linya aton nga BIFAR Regional Director si Rimia Apari. Mama yung udto. Hello, mayong udto, Bombo Daniel. Thank you. Ma'am, ni amo gining ginatalakay namon nga isyu sa nagligad pa nga semana. Kaya according to DA Undersecretary Panganiban, ginakulang gali kita sang asin kag daw naghina gid man ang aton nga production. Do mga 15 years na gani nga nag-import kita sang around 500,000 metric tons sang asin kada tuig. May ara siya nga ginahingyo nga basi mapunduhan ang BIFAR kuno sa mga around mga 100 million para nga mapasanyog or ma-increase ang production sang asin. Ma'am, sa imo nga sa imo yang nga ihibalo, ano gid man ang sitwasyon subong sa aton nga salt industry? I can only talk about the status here sa Region 6. No? All the proposal for 100 million worth of projects for asin. That will be for Region 1, especially Pangasinan, Region 6, and Region 9. So, diri, based sa data naton as of for 2020, ang salt production naton is 1,214 metric tons. That's the annual salt production. And then we have 114 hectares na devoted for salt production here
in Region 6, kag ang mga provinces who are into salt production are Guimaras, Negros Occidental, Iloilo, and Antique. And there are 118 salt processors in the region. Kag based sa computation, no, may computation, we need at least 5 grams of salt per day. Kag based on our production now, based on 2020, 1,214 metric tons ang production natin. And the requirement based on the computation na we need 1,375 metric tons per year. Region 6. So, if you compute that, we'll have a deficit of around 161 metric tons for Region 6. That is based on the 2020 data. Okay. So ano ang natabo sa aton nga salt industry, ma'am? Nga ang we are speaking sa kwan lang sa Region 6, no? Ano ang natabo nga ang ma-deficit pa kita kay kung aton lang ganit lang taon ang Panay na palibutan sa dagat, ang Negros na palibutan man sa dagat. Kung nag-istorya lang kita sa Western Visayas, paano nga nagka-deficit kita, ma'am? This Iloilo City and the province of Iloilo, isa siya ka major producing. But then, sa Subong wala na ta because yung convert into commercial. No? Kaya diri sa city mo, sa Mandurriao area, and all somewhere in Liganes and Haro area. Diyan sa una, damo nga, Ilonggo, okay lang? Okay lang. Damo nga areas for fish pond, no? It's and also in Iloilo province, Liganes area, Guimaras, ara na. But then those areas were converted into commercial areas, and now wala na ta sang amuna nga production diri sa Iloilo City. So isa na karason sa aton deficit. Okay, so gin-convert ang ining mga area nga imbis asinan sang una, base do ginhimo na subong mga subdivision ng ibang sina diri. Yeah, ginbuhat siya nga commercial purposes. So makita sa Mandurriao damo na mga business enterprise, and then ang sa diri sa may Liganes kag Haro area, they no longer produce salt but rather they use it for other purposes. Madamo, ma'am, ang nagbiya na sa sini nga industriya because nga daw kulang kuno sa support sang gobyerno kag daw hindi makaganansya sang dako ang mga nagaproduce ang asin, ma'am. So far sa siguro with DTI na kay kami way back 2006 during oil spill. We provided livelihood projects, especially in Guimaras, which we produced damo nga asin, and we saw the potential of this kind of project na makasupport as alternative livelihood sa mga fisher folk. So, but then, hindi ko lang masundan kung what happened, although hindi masyado nag-commercialize, but then they still continue having that production, especially during summer sa 4 provinces na na-mention ko. But it's not in a large scale. Okay. Okay, ma'am, daw nautod ka. Hello? Okay, sige, go ahead, ma'am. So, sige ang production, ang record ko lang 2020, but then, amo ni gani uda project nga gin-mention ni Yusik Panganiban, worth 100 million for Region 1, Region 6, and Region 9. Amo gusto namon nga we will increase salt production, especially under may aklini sa Bombo Daniel, no? It's an act of asin, which is, we call it asin. Okay. It's a salt iodization nationwide. An Act, Republic Act 8172. So, ang proposal ni sa 100 million
is more of increasing production of salt here in the Philippines as well as its quality. So, damo nga pong component because hindi ko lang ang data, hindi ko lang masigurado, but then parang may importation na tayo ng asin. But then, there is a Region 6, hindi man siya naging issue yet in terms of supply. Although, in records, based on computation, we have shortage, but it was not really sa subong lang ni nga nagwa nga isto nga concern na may shortage of asin. Oo. Because we're using asin here in Region 6, actually nationwide, amo ni ang tatlo ka regions, Region 9, 6, and 1 nga may ara siya nga talagang cultivation, production of salt in ponds and in nearby beaches. Okay. So, may arasang data nga gina-forward sa Mondri. Ambot kung ano ka accurate ini nga ang aton ginakonsumo nga o kung aton ginakinahanglan nga asin diri nga supply, mga 93% gid ang gin-import naton, ma'am. Yes, I have also read that kind of information. That was when we developed the proposal for the 100 million wherein we are part from Region 6, and it was only that I know na tama yung figure mo. I have come across with that figure that we had been importing almost 90% of our salt requirement for the country. So why we were thankful na with this budget sana kung ma-post through, we can be self-sufficient of salt in our country. And also in the fisher folk for their livelihoods. Okay, pero itong 93% na asin na in-import natin, hindi lang siya hindi lang siya for consumption, sa aton consumption, sa aton food consumption. Ang iba siguro hindi ginagamit sa fertilizer sa mga lubi, ma'am? Yeah, ginagamit niya sa fertilizer sa lubi, ginagamit siya for processing, fish processing. Ginagamit man siya sa mga feed. So, it's a multi-use commodity actually. Okay. It's a important commodity for the people, ang asin man. So, amo na ang usefulness niya na dapat maging self-reliant kita in terms of supply ng asin sa aton mo. So conforme ka man, ma'am, sa ginpayag ni Undersecretary Panganiban nga may arasang danger ni sa aton kung dependent kita sa salt importation kay basi ang pungsod nga naga-export sang asin basi hindi naman makasarang magpadala sa aton kay maguntas sa sang supply. So mawadaan kita daw problema kita sini. Yeah, of course, the same scenario I think with other commodities that if we're not producing this commodity, that will happen really. That's why I welcome that 100 million that if you can implement, we can be self-sufficient hopefully that with the salt for the coming months. Because we can only produce this during summer. Yes. So our practices in salt production, usually yung peak na production is during summer. So during summer. With the 100 million na sinabi ni Yusik Panganiban, hopefully we can utilize this in such a way that we can reduce importation and the Philippines will become self-reliant for its salt supply. Okay, pero ang 100 million siguro hindi enough para sa padako pagid sa katong production kay ang 100 million para na ni sa bilog nga Pilipinas. Yeah. So with this issue now, the government, of course, the Department of Agriculture, will have to, kung sa ako can make a plan, a short-term plan, because this will only take in 6 months' time we can produce salt. So given priority by the government, especially agriculture, and even the local government units
Kasi malaman nila kung ano ang need, no, ang supplies ng salt in the respective area to provide livelihood projects sa mga fisher folk. Na maski sila nga kinanglanon, di ba lang? Kaya ara man na sa Higanbaybay or may mga punong available, we can use that. So I think that will be the best strategy plan for BIFAR. Of course, we are on that to prioritize, especially during next year, no, sa first, second quarter, to allocate funds in salt production. Pero may mga available area kita. Just in case, sabi nga damo magkatuabi sa salt production. May mga available pa kita nga mga area, nga mga, let's say, mga punong nga pwede ma-convert bilang asilan, ma'am? Areas, because during summer, usually, may mga area nga hindi siya masyadong nami ang pagsulod sang tubig bala for fish production. So that's why, that's the timing na dapat mag-asin kita. So it's just a matter on how we coordinate, we partner with the private sectors, especially the fish pond operators, and maybe the fish pond operators can invest on salt production. So, talagang i-prioritize ng government ang pag-produce ng salt sa ilang area. But then helping the small ones, the fisher folk who doesn't own the fish pond, they can work together as small brother, big brother, that the fisher folk can utilize the fish pond during summer where there is no production of fish in the fish pond. At saka, pwede naman sila maka-utilize sa mga area outside the fish pond, yung mga beach area, where ang pinanglan mo naman nga raw mat is the water from the sea. So, may technology na nga amo sina, I think if we will prioritize that, the government and the private sector can really boost salt production through that kind of partnership. Kita nga po no, Bombo Daniel, to use for this, to increase the production of salt. It's just a matter of arrangement, collaboration on how we can work together as long as the government supports it. Pero ba may information man ko din nga nabaton, base maganda sa interview ko sa nga nagligad sa isa man ka LGU, sa isa ka alkalde, no? Sa isa ka LGU nga nag-produce man sang asin, diri sa sa probinsya sa Negros Occidental, iyagin payag, ma'am, nga mas barato kuno ang presyoanay, or halimbawa kung ikaw naga-negosyo sang asin, kung mag-import ka kuno mas barato kaysa local produce nga asin? I think that's always the issue on importation. Even sa agricultural commodities, sa fish, sa sugar, di ba? Sa onions, that's why medyo may issue dyan. And because of the World Trade Organization that open ang market, that's why ang mga countries or even the Philippines, kung ay nalimas ang supply, as long as ma-justify ng isang supply, we opt for importation because it's cheaper. Pero, with our present condition now, we really advocate for boosting local production, for self-reliance, and for sustainability. But in terms of importation so far for agricultural products, tama man na ang mga report na mas nubo ang imported products compared sa pinaproduce natin diri locally. Kay inatungod siguro kay brato gid man ang ilatong inputs ikumparar diya sa aton, that's why brato man ang ilang pagbaligya sa ilang mga produkto. Ma'am, sa akong pagkaintindi ang supervision sa sining salt industry daw ginkuha na ni Anay sa inyo sa BIFAR? Ang Bobo Daniel? Daw hindi na under sa inyo, di ba? Daw sa nabaton ko information, since 2012 daw hindi na ni sa inyo abing paginakop ang salt production?
There was an issue before because when we started, naging issue man nga dapat kuno ara sa DNR ang amo ni siya nga nga commodity. Hindi siya may something mga issue na. But then I think na iron out na ni isa pa ni zero ka delay sang pag-release ng 100 million. Because gin-iron out pa, gin-clarify ang amo nga issue. I've heard there was a meeting last week sa central office and they are planning now to download the money to the regions intended for this project because ang amo nga issue na flush out na clarify na for implement. But we'll have a meeting tomorrow for the finalization because of this issue on salt importation and salt shortage. Siguro ang paniyusik panganiban nga this should be already be used for salt production yung 100 million worth of project. So bali ito ay ining 100 million ma'am on the bag na gali ni inog distribute hindi ni siling gali nga i-requeston pa ni nga budget ara na gini gali subong. Ara ang budget subong sa central office sa DA. Sa institution nga dira naka under sa NEP ba sa may GAA dito sa ila, but then ang implementation ara man sa mga region. So na gina-work out nila nga kung paano ma-download ang money to respective regions for this project. Okay, sige. So anyway, hindi pa man ta subong maka-produce pa sang asin kay sige pa man ulan-ulan. Tama-tama lang siguro kung mapanghatag na sa mga riyon ang ini nga budget by next year kung magsugod ng summer season nga makaproduce na kita sa madamong asin, ma'am. Yes, Bongo Daniel, dapat subong ma-release na ng money para ma-program namon sa region para timing na sa summer ma-set up na ang mga facility or yung mga mga plastic and para pag abot sa summer pwede na ka-start producing salt. Okay. Pero sa imo nga paglantaw ma'am, kung gusto ta makaya naton nga mangin self-sufficient sa aton yang kinahanglanon nga asin? Kaya talaga, Bongo Daniel, kasi ang hambal ko gani, we have vast resources. Fish pond, may ara kita nga dagat, nga ara lang ang tubig. Tapos may punong, may ara nga seaside nga pwede gid gamiton to produce salt. So, prioritization and support from the government, both and the private sector. Siguro iprograma ginamon sa BIFAR kung ang target is to be self-reliant sa salt. Kayang-kaya kung maglatag. Because, sige, pati kayo nun tani kag kayahon na gindi kay kahuluya sa mga kaiping naton nga mga kapungsuran. Arkipilago kita na palibutan kita sa kadagatan pero ginakulang kita sang asin. Yes. So, mamala isa ka issue nga ara lang ang raw materials, gamay lang gastuhon mo, hindi ka na mag-feeding, hindi ka na mag-fertilize. Ibulad mo lang sa init, pagkahapon ma-harvest ka na sang asin. Basta matandos lang ang mga Pinoy. I think dako gini nga makabulig sa pangabuhian, especially sa mga fisher folk, no? To increase the income, additional income aside from fishing. At the same time, we can be self-reliant in terms of salt production, which is very needed sa aton nga nutrition. Isang din ka important component ang salt. That's why ang layi is iodization of salt. Isang din na pinaka-end product. Ako isa na ka-component sa project namon for iodization. That is naman in support to the health component, health sa aton nga mga tao. Okay. Sige ma'am, salamat gid sa imo nga oras kag maayong hapon sa liwat. Yes, Daniel, thank you. Thank you very much for giving us the opportunity nga makahatag sang
informasyon kag update about sa asin. Thank you very much. Nabatian magabianan si Rimia Apari, ang Regional Director sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources diri sa Western Visayas. Di kaya ginaton niya maka-producer sang asin nga kinanglanon naton 100%. Kung tutukan talang ini nga industriya, kauluya banwa nga ano pa nga ito ipabugal siniya sa aton nga pungsod nga tanan na lang nagasalig kita. Do na-instill na sa aton nga kultura nga magsalig. Ano man? Kang ini nga mga aktwasyon subong, ini nga mga nagakalanabo, do nagadugang lang niya hatag negatibo negatibo mga kabiyanan nga vibration, negatibo nga vibes sa aton niya nga mga pumuluyo, nga daw nasalig na lang kita, daw makuha na kita, daw masalig na lang kita sa tanan nga bagay. No wonder nga kadamo sang mga pangayo kayo, damo sa mga magpakilimos, kay ang tanan do ginasalig na lang. Kay bisan nga aton gobyerno nagasalig mo sa iban nga pungsod ya. Wala sang asin, kulang aton production, never mind the production, ma-import kita sang asin. Wala kulang sang bugas, sa aton kinalanon nga bugas nga tinigangon kada adlaw, never mind the palay farmers, the rice farmer, we will import rice. Kulang kita sa kalamay. Never mind the sugarcane planters. Ma-import kita sa kalamay. Tiyan mo lang na. Daw katikalon sa atong magsige ka-import. Daw kuno abi daw ka manggaranon sa atong na pungsod. Why man kita mahuya sa kugalingon ta nga third world country kitang banwa. Pigado kita nga pungsod. Tiyan mo na ni nga hawot-hawot ka na. Pigado ka na. Gusto mo ya mag-import lang ya permi. Kung may kinalanong ka, hindi kaya pwede. Daw ka ngay bala sa isa ka panimalay, sa isa ka pamilya, sa isa ka puluyan, nga sa iya nga palibot, huwag sa bisan isa nga tanom. Nga kada giuon niya, kada magluto siya, bisan kamatis. Baklo niya pa sa tiyanggi, nga pwede man siya katanom sa iya ugsaran. Amo na ang buto si ang punto ko dira. Nga daw na-inject na sa aton niya paminsaron nga ang tanang nga bagay, isalita lang, baklon ta na lang. Okay, may nugbakal ta, pero pamangkot sa tanan lang nga tion, mabakal lang ta nga mabakal. Nga pwede ba lang hindi kita makabakal, kay pwede ba lang hindi kita makaproduce sang mga kinanglanon na ito, dahil sa aton nga palibot. Ti daw, amo na nga hindi niya ma-introduce ang gobyerno, ang iningasahi sa paminatasan, kaya ang gobyerno, amuman, utruman, kulang kita sa salt production. Madugay na nga tinion ni Banwa, 15 anyos na nga naga-import kita nga naga-import sang asin. Tapos wag gintutukan sa gobyerno, ti subong pa lang niyo, kabay pa nga matigayon ini. Ginaulat man sa BIFAR, gani ang 100 million nga pundong sa Department of Agriculture para mapalapad pa ang asinan. Nga ini mga punong nga kung magtigilinit, hindi na maganin, hindi magamit, hindi man napabutangan sa isda kay hindi naman malabutan sa tubig dagat. Amo ning gamiton banwa nga produsan sang asin. Bisiling ni RD Apari, siya kaya gidya kayang-kaya gidya nga mangin self-sufficient kita, nga makaproduce kita sang aton kaugalingon nga asin para sa aton man kaugalingon nga kinanglanon. 13 minutos ang nakaligad sa tagna gilauna. Balik ang hindi nga palatuntunan, pagkaligad lamang sang pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magag
gagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters at stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga
tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tuong Hulyo 13, 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpulas sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sa pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach.
Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabiligid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Pabalik mga kabayan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan na Bumbo Hanay sa Udto. 27 minutos sa nakaligad sa tagna nga launa. This time, kung ang report ni Bumbo Cherry Grace Santillan. Ang mga ginpang drug test blato ng mga miyembro sa Negros Occidental Police Provincial Office nag-abot na ang resulta sa ila sining drug test na kag nag-negatibo kuno tanan. Yari ang report, Bumbo Cherry, please come in. Yes, Bombo Dan. Kapulisan o kon mga anti-drug personnel sang NOCPO nangin negatibo ang resulta sa drug testing nga ginpatigayon ng Ligad Simana. Suno kay Police Lieutenant Judesis Catalogo, out of 103 ka personnel, 99 ang naka-undergo na sa drug testing. Apang 4 under medication kag i-reschedule pa para sa Setyembre. So bali Bombodan, ang 4 sini
susunod naman bulan magka drug testing bombodan. Apang ang 99 na nga natapos drug testing, negative gini sila tanan bombodan. So kanami sang feedback no bombodan, no, positive feedback gini para sa ating kapulisan kay nangin negatibo ang resulta sang drug testing nila bombodan. Okay. So amo na bombodan no nang pamatian naton bala si ang pahayagi kan kay NOCPO spokesman Police Lieutenant Judeces Catalogo bombodan. May ara kita update pag wala ginagabot sa question sa Tria for the results ng ating drug testing sa ating personnel of Negros Occidental Police Professional Office to out of 103 atong ligan aside from 137. So 103, 99 ng personnel nga nag-undergo sa drug test negative. And ang apat na wala ka-attend for the under medication, they will be rescheduled for next month and they will be considered priority later on sa atong ikanda ka drug testing naman scheduled for next month, for the month of September. So itong 99 Sir Adrian, negative. Wala sa may positive sa. But we are still waiting for the results ng 127 naman niya nga gin-host sa aton nga intelligence unit sa NOCPO kung ano ang results ng 127 na nag-drug test sa legal siman. Wala sila mang na-test kay ang duwa sini nag-hearing kag tapos ang duwa sini under medication. So next sila ma'am undergo sa drug test sa next month na ito schedule for the drug testing of our personnel ma'am. Negative sila tanan ma'am. Wala sa baling result ma'am is wala sila nakuhaan sa specimen nga gikuha sila negative ma'am wala sa may nagagamit sa clinical na ito. Yes, bombodan. Manami gid ni nga feedback para sa aton kapulisan no kag image gid para sila especially subong damo gid by bus operation nga ginahiwa o kun ginahandle ang aton mga kapulisan. Bumbo Cherry, ti imagine mo na blakon sa drug enforcement unit isla na natuon mo ang ilang ginatrabaho party illegal drugs. Ti imagine mo na kung anong bad image ini kung nagpositibo sila sa drugs. Yes, sakto gid bombodan mo na nga manami gid ang resulta para sa aton kapulisan kay negatibo gid sila yata ng bombodan. So pag-ulto naman naton bombodan ang dason nga resulta sang magapaydalom naman sang drug testing bombodan no. Sa pila ka mga personnel nga sa pila ka mga nagkalabilin kay may ang apat to ay pagitog yapon ma-administer sila ang drug testing. Wala pa bombodan kaya ang under medication pa sila bombodan no. Pero daso naman si Mana. Kag pag-ulto naman naton ang resulta sang 127 pa ka pulisan bombodan. Sige, salamat gid Bombo Cherry. Yes, bombodan, yari ang balita gikan sa patrol. Ako si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Cherry Grace Santillan. Report gikan sa patrol nagdulong siya sa oras 31 minutos ang nakaligad sa tagnang alauna. This time mga kabilan ko na ito report ni Bombo Ana Sindol Sorilla. May interview siya sa punong barangay sa barangay Mansilingan. Kaya ang barangay Mansilingan isa karon sa gina-consider nga hotspot area sa bahin sang Dingge. Kaya kadamo sa mga nag-dingge sa barangay Mansilingan, ti panawagan ni punong barangay Boy Pico sa mga pumuluyo nga mag-ugyon kaya dapat kamo mismo mangin responsable sa inyong palibot. Ang lamok nga nagakagat sa aton, hindi niya lamok nga nagikan sa mga kaingod naton nga mga kaingod balay o kun kaingod nga barangay, hindi niya ang lamok nga nagakagat sa aton mismo ang lamok nga posible diraman mismo nagbreeding sa aton tagsa ka mga ugsaran. Subong nga sige-sige ang ulan, baw na namian ining lamok. Gani sa aton tagsa ka mga panimalay. Kinalan nga kita na mismo magpaninlo, ipangula naton ang tubig nga sa mga balde, ala sa guwa sang aton puluyan, mga flower pots kag iban pa. Para nga way sang tsansa ang mga lamok nga mag-breeding. Sa piya kalinya, Bumbuan, please come in. Bombodan, ti subong gani, do nagpulo panaliti naman sa palibot, no? Kay man,
ang kaso sang dengue diriya sa aton sa siyudad ng Bacolod do nagatinaas lang gid no. Isa ini ang barangay Mansilingan sa ginatutukan gid kay man sa gihapon sa pinaka latest nga ginpagwa report sang Bacolod City Health Office ang ini nga data Bombodan Mansilingan nagapanguna gid no kag ginakabig siya sa gihapon nga hotspot no kay may clustering of cases na gid siya bala upod ang barangay Takuling, but this time ang barangay Mansilingan sa kabubusan nga kaso diriya sa aton sa may syudad sa Bacolod nga total reported dengue cases 667 no with 9 deaths. Kung tanawon mo Bombodan ang siyam ini nga mga nagkalamatay gidya kumpara mo sang last year to duha lang gidyang patay no sa amo manibra nga week. So it's 240.3% higher than the cases last year. Kay man ang last year nga kaso sang dengue 196, subong niya 658. So subong Bombodan ni ang hotspots nga areas among Mansilingan kag Takuling, pero ang barangays with highest number of cases Mansilingan 79, 79, Takuling 51, 51, Estefania 50 ka mga kaso sang dengue 50, Taob may 45 ka mga kaso sang dengue 45, ang barangay Villamonte may 41, 41 cases, ang Singkang may 40, may 40 cases. Ang Alihis 38, 38 cases. Ang Sumag 35 ka mga kasos ng dengue, 35 cases. Ang Mandalagan 34 ka mga kasos ng dengue. Ang Kabog 33 cases, 33. Ang Handumanan 25 ka mga kaso. Ang Barangay Bata 23. As you notice, Bombodan, initanan niya mga mga barangays, dalagko nga mga barangay. Sa pag-interview ganin naton diwat sa kay punong barangay Rodolfo Boy Pico sa barangay Mansilingan. Amanyati syempre dako gyud man ang ilang nga barangay, no? Ti ini yatani Bombodan ti syempre although yara gyud ang barangay nga magbulig bala, pero tagsa gid naton ka responsibilidad suno sa iya kun tani ginapanawagan niya mga constituents sa barangay Mansilingan nga magpaninlo ang mga pots nga ginawa ni sang lamok bla ginapangitlugan or pwede pangitlugan sang lamok, ang mga pakulbon especially kung sige nga ulan-ulan, no? Kahit may mga fogging operation maning ginapatigayon ng City Health Office, may mga ginabutang nga mga powder nga na Bombodan, no, para ni sa against dengue, no, taga dapat yung mga larvicide powder di siya. Oo, ano ni nga Bombodan, larvicide nga powder. Para pampatay sa mga larva bla. Oo, tapos luwasin na syempre maninlo gid kita mo 4 o'clock habit kita, no? So amo gid ni, no, kay ang Mansilingan gid ang top cases gid sa permi kasami gid ni Bombodan sang dengue, no? Pamatian ta bala Bombodan ang kabahin sa aton niya nga interview sa punong barangay sang barangay Mansilingan sikap Boy Pico. Kasi bali City Health yung nagkakandak ng fogging. Bali kung may mga cluster last week na to nagkandak sila sa fogging sa isa di kabalay. Sa di ng 4 ka kabata ng dingge. Oo, 4 gidya. 4 ka kabata. Damo tong pinaka-last yung nag-fogging City Health subong white kon. Pwede ang health center. Oo. Kay subong balakap sa pinaka-latest, ang may highest sa gyapon cases, ang Mansilingan nga may 79, sang tinalikdan ni nga adlaw nga report sa City Health Cap. As of, kaya nang ligato, as of August 13, 73 mo? Subong niya as of August 20. August 20, 79? Yeah, 79. So, what do you think ang rason sinikap? Ang consider siguro labis ng Mansilingan kasi expected na siya, no? Totoo ba siya sa mga barangay sa mga dingge, mga big barangay sa tanan ang mga nagko-populasyon. Second sila kaya muli kung sining tingulan yes. Grabe yun ang kwan, no?
Dati ang damo sa mga pwede maitlugan sa mga kwan sa mga lamok. Amo lang nga nagkakampanyahin kami ni. Kung ano ang ilay mo, especially sa nila rekomenda ang 4S against dengue. Nablamang nila na kampanya. Oo. Hotspot sa Gyapon ang Mansilingan, Kap. Among gigol ko ang hotspot nila kaya nga 79 ang Yes. na lang takuling kung gamay dito kung naguro mga 50 Duwa ka mo kap sang takuling ang hotspot actually. Subong kay nagapangaduwa ang takuling eh. Pero ang 51 cases. Yes. Okay, 51 as against sa Mansilingan 79 na. 79. Anong imo, Kap? Although, syempre, Kap, ikaw personally, hindi ka man makakontrola sa lamok, no? Pero I mean, anong inyo, like, everyday, like, ginahimo, subong sa barangay, instruction mo sa imo BHW, nga may coordination sa City Health? Kaya muna, kung may kwanta kami di, kung may mga binablang powder ng larva ka, lang pulbos, ang ginapang kwan, kaya muna ginalibot sa BHW, ang mga kwan, ang mga lugar, mga areas, kung may mga stagnant water. Ganyan problema, adlaw mo dali ulan. Kung magpatigayon ko sila, pagkaaga, wala na hingin mo, sana man kaulan na yun. Kapdiin mo nga purok. Yes. Kapdiin mo nga purok ang do kadamo gid kaso sang dengue or dinhi areas dira sa Mansilingan. Wala, hindi ba na subungkuhan ko sa nga sa health center. Siya na alam mo, ito kukuha sa mag-uulita sa health center naman din. Oo. Pero, Kap, di ba may 13 years old ka mo nga patay? Anong mensahe mo ni Kap sa imo pumuluyo, Kap? Kaya muna, every time kung may mga maka-ulagon, conduction funds, ang information education campaign, ang gina-emphasize sa Winterday, ang pag-practice with ang 4S against dengue, na gina-recommend sa DOH. Ang una na ang pag-search and destroy, isang tanad ng mga pwede mahukmungan, maitugan kag makwalan sang labot. Ang second na ang early start, seek early consultation, dito ang ibang tanang ginikanan, ginahulat tayo si Mana o 5 kaadlaw kung mapakonsulta, magkabon na lang laban-laban kung hindi ang bata, grabe na na. Tapos 2 days dapat mapakonsulta na, kung lang ginakitag niya, ginabot sa barangay. Okay. Ang pinaka-importante, itong pagpanglinsyo. Ang piling obligasyon, ginitani sa tagsya kapanilanay mo. Kaya ang barangaya, makual mo lang mapatigayon mo lang kung ano ang dapat nihimuon. Kung hindi pa himuon sa tao, mo ganang problema. Kaya mo lang gina-encourage sila, ginaayo sila na magsulod sa sa sining 4S against dengue, sundon din nila, para kung hindi kayo man niya matapga, at least mapagal-hagal ang pagdamo sa dengue. Huwag kita malo kung ang mga tagsa kapalimalay kung gina-practice nila kasi nagapanghakan man kita sa mga handbills, mga flyers na ilag para ilabasahon. Pang posting man sa mga tarpaulin. Amot sa pumuluyo, no? Kung ang ibang ka-practice siguro ito, ibang palibot makapiling siguro may mga practice kasi ang ila palibot, maway man lintiwa. Bombodan, kay Mante, Bombodan ang kampanya sa City Health Office, search and destroy all breeding and nesting places of mosquitoes. Kay ang mosquitoes o kung ining lamok, kung ay imulan ni fagingon, malagyo man ni lagyo ta. Pagkadugay-dugay dyan, tanawon to, kung narap ang aso. Pag silisay-sa dyan, wala nang aso, boss. Kaya balik. O mabalik mo lang sila yapon, yung mga gat. So, that's why nga, ang pwede niya pangitlugan, ang pwede niya tiniran, ang maning i-destroy, tagidya, para why na siya sang chance nga makabalik na dira sa, amo rin ganing hambal ko, from time to time, nagaulan nga daan bombo nanti, di ba, uso nga daan ng mga plantito, man gyapon kay mga plantita, ting mga misitera, bla, mga tanom, tabla, mga pats, ay kanabanan sa panibala, ito yung mga pats, di ba, nagkita bombodan mo, no? So, amo lang ng mensahe sa City Health Office. So, bombodan niya,
Daniel, amo ni so far ang update report naton nga madudong para sa pagpangalagad sa Bombo hanay sa udto ini si Bombo Ansindol Sorilla para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Salamat gid Bumbuan Sindol Sorilla. Speaking of dengue, nagapanguna ko ng probinsya sa Negros Occidental sa Western Visayas sa kadamuon sang kaso sang dengue. Kuha nato ang report ni Bombo Dennis Rubica. Kaya dapat mangin agresibo ang aton nga Provincial Health Office sa pag bantay kag pag monitor sa siling kaso sa mga dengue. Kaya kilalan ang aton nga mga palibot, ang aton nga mga komunidad mangin aware kag makaangkon sa nga ginatawag nga information dissemination education campaign, mga kultura naton nga kita na mismo daw mag paninlo sa aton palibot. Pero kung di tamaran man ang lamok yang dan silingko, hindi niya nga lamok kalinto sa lain nga barangay makagatsimo, kundi ang lamok mismo nga sa ibo nga barangay, ang lamok mismo nga sa imo ugsaran, hindi niya ang lamok sa ugsaran sang iban. Ang nagkagatsimo, ang imo gidi ang lamok. Okay, may interview si Bombo Dennis Rubica sa aton nga Provincial Administrator Atty. Refrando Diaz, may kaantanan sa siling pagtaas ang kaso sa dengue diri sa probinsya sa Negros Occidental. Bombo Dennis Rubica, please come in. Bombo Daniel, consistent sa gyapon ng probinsya sa Occidental, no, nga nagapanguna sa may mataas ang kaso sa dengue sa bilog nga Western Visayas, no. Pumalin Bombo Dan sa bulan sa Enero 2022 until subong nga bulan sa Agosto, Bombo Dan, no. Kaya pinakalitis natin din nga nagkuha nga details, no, ining morbidity week number 33 ng August 14 to 16, no. Bombo Dan, no. Sa kabuusan ko taon tali mo na data gin-release sa Visayas Department of Health sa karon bugos nga Western Visayas may ara na pumundan sa kaso nga from January 1 to August 20, 2022, ang Western Visayas may asang kabugusan nga kaso 10,899 dengue cases. So ini po muna nag-representar sa 600% nga pag-increase. Kumpara mo sa same period last year o kung 2021 bumudan last year gamay naging kaso sa dengue. So sa sining 10,899 bilang Western Visayas, ang Coastal Gapon consistent ang Negros Occidental nagapanguna nga may ara na sa 3,893 total cases. Bombo Dan, sunod diri ang province ang Iloilo. Bombo Daniel, so po sang probinsya man sang Antique, Bombo Dan, ay kung nautari sa Negros Occidental, sinaton ang aton ding dengue cases, ang aton dengue cases 3,648, no? 3,648 ang kaso sa dengue sa Negros Occidental. May ada kita sa 24 ka mga total death, no? Kung napatay diriya sa aton sining probinsya. So kung ning aton nga kaso bumudan kung taliti kuan man siya mga ang saka naton sa kadako maglibombo Dan, no, sobre pila ni ka porsyento nga increase, no, para sa province of Negros Occidental. So sa kay Atty. Refrando Diaz sa ato provincial administrator, gipabangkot at ano ang nangin intervention, no, sa aton nga probinsya bangod nga since January until now, consistent ang aton nga probinsya nga may nagapanguna sa mataas kaso sa galing kiti bumudan pan malipod kati isa sa mga gadamog in man ang kaso, no, sang dengue ululan, especially subong nga
Inaspekta na gid magmudan nga sining tuig 2022 magasaka kaysa base sa trend bumudan every 3 years nagasaka gid ang kaso sa dengue mo kay last nga nagdumduman nato ng saka na sa 2019 after 3 years na nagasaka gid ng kaso sa dengue puso kay Attorney Diaz nga tin nga way man pabayaton nga probinsya as pwede sa provincial health office ya continuous man ang coordination sa PHO nato sa aton mga city and the municipal health offices na of course di mamudan sa mga barawato ka syudad ara man aton nga mga CHO kag MHO nga nagapatuman sa gyapon sa nga mga countermeasures as presidente lamudan ning kinatawag nga 4S na maging 4 o'clock habit kag ining ginatawag nga 4S ano ning 4S na para sa ato mga kultura mudante number 1 na dili mo siling ka 4S amo ning search na and destroy no search mo ang search ang mosquito breeding places amo ning pagpanilo kita no sa aton na palibot sa Palimalay sa Gwa kag sa sulod no ay kadua nga S amo ning seek early consultation kung may nabatsagan ka mudan na nga mga simptomas no kay magadto kasi mo da BHW worker ninyo kadto sa barangay or magkonsulta sa city or municipal health office no self protection ikatatlong S no buti unti mag self protection muna magbayo kada sang laba pako no pajama kadabi o long sleeve no bombo dan kag ang ikapat nga S amo ning support fogging spraying sa mga spots area nga ti ginahimo na malibula sa aton pila ka mga city and municipal health office ang ligat nga 2 weeks ago of course mumudan nagapanguna diri sa probinsya ang Himamaylan City do may pila kadamo gid nga kwan kaso iya sa nga dengue mostly sa mga dalagko o nga syudad component cities des Negros Central amo gini nagasulod sa top 10 nga may madamo o may mataas nga kaso sang dengue diri iya sa probinsya sang Negros Occidental. Pamatian ta si Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz. Well, again, weather is one of the reasons. Grabe yung inulan gid sa aton. We have not experienced nga yung amuning time nga even ng summer ta do nag-jutay lang nga itong dry period ta. Sige na ulan until subong sige ulan nga kada hapon. So ang aton kampanya nga 4S sige gyapon. We are still challenging the PHO to coordinate with the CHOs and the MHOs para ang aton nga daily routine nga panglimpyo gid sa aton ungsaran ma-sustain no there's no better way of fighting dengue but sa sini nga pag-apply sa aton nga mga 4S. So ang aton naman nga hospitals ready mangyapon to treat those who are infected with the virus ng dengue. Blood naton sige aton nga blood letting so that hindi kita ma-problema sa shortage of plasma or blood kung kinahanglan sa aton pasyente. Si Provincial Administrator sa Bombo Daniel no. So sa 10,899 ka mga kaso bulog sa Western Visayas, 63 na ang patay no. Ang Aklan Bumudan may 517 ka kaso, tatlong patay. Ang Antique 2,213 ka kaso, pulo ang patay. Sa Capiz, probinsya ng Capiz may 526 ka mga dengue cases, isa ang ila sila patay. Ang probinsya ng Guimaras may 182 ka mga kaso, wala pa yung fatality, wala papatay sa Guimaras sa dengue. Ang Iloilo Province may 2,079 na mga dengue cases, 16 man ang patay sila. Negros Central naton 3,648 ang kaso, 24 ang patay. Ang City of Bacolod 669 dengue cases kag 8 ang patay. Kag ang Iloilo City may 793 na ka mga dengue cases,
kag isa ang patay bombodan, no? So mo nang pinaka-latest nga dengue data nagdidiri sa Western Visayas Department of Health, no? Para iya sa Region 6 o kon Western Visayas. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial ni si Bombo Dennis Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Salamat gid Bombo Dennis Rubica. Probinsya sa Negros Occidental ang may pinakadamo nga kaso sa dengue sa kabugusan sang Western Visayas. 7 minutos na nabilin kamaganakan kita sa tagna nga alas 2. Ginakulabos kita banwa sa oras. Diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan bumbuhanay sa udto. Antisita magtakop ginapanawagan kung sino man ang nakakita sang wallet kahita ni Johnny Sabiliano. Nawigit ini siya sa nagligad simana. May uno din nga national ID kag voters ID kag iman pa nga mga importante nga mga dokumento. No sa nakakita sa sining wallet ni Johnny Sabiliano, paligulang i-turn over diri sa Bumbo Radio. Ginakulabos kita sa oras diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan bumbuhanay sa udtop danay no kita buwas. Upod sa inyo anchorman, ini si Bumbo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang sa halos tanan nga parte sang kalibutan, ang